Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Sa balita, una sa aksyon! Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas sa welcome na sa pagpangalagad sang aksyon Balita Evening Edition. Karon nga Webes sa Oktubre 6 tuig 2022 ako ang inyong atag balita Aksyon Dale Salazar. Para sa mga pangulong dinala na una kita sa mga balita lokal. Ginaligar duha ka NPA patay sa engkwentro sa Karabalan, Himamaylan. Barangay Kagawad gindakop matapos nagpalupok sang armas luthang sa banwasang hinubaan. Sa balita national, Senador Tulfo nagsuwestyon nga kung hindi makahatag sang 13th month pay, hindi makarenew sang business permit. Mga opisyal ginatalakay pa kung tugutan ng blended learning sa pagbalik sang full face-to-face classes sa Nobyembre 2. Detalye sang mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. This news. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpowered Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra-Powered Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana, ano nang nahuya ako magulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay.
Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa Ang inyo? permi gid siya, kaya hinablos ko siya. Pero Oo. bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kag-isa, kung kisa ang bibi, kung magdunganay kami sa motor, sa complete, gamay lang nga bagay. Mo lang. Gawalam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone. Kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Kasi wala message. man siya magamit, no? Mm. Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kasi si papa si buong ko. Bantayan niyo da kung kapang laba ko, bantayan niyo gidayang ang babatian niyo kung nadala kami o kunwari sang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagig ko kay basta ko nadala nagig kami nga may pamangkot pa gidaw. Oo. Kakabudlagid kun online, mas lami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako Okay, tapos kagad. gusto ko makatapos sa eskwela biskaan may COVID pa tapos na Tapos sa mga skila. Last time, ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, ano, kung magklase di? kung kisana ano nang nakuya ako makulang ay may pigado tas ay kay ano ko sila madisurbo ko sila bilang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko ano hindi ko per may makamit tapos kakulbaan ko per may kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan per may sakon kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya mga ginagamit ko siya wala sa nakulbaan ko per may basi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado lang basta kung nadala lang ko sa tab happy na ako. Minising sa high school honors student. Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God na. Action Radio Philippine Standard Time lasay sa 16 kagkaron sa detalye na sang mga balita lokal. Gina-verify karon sang militar nga ginaligar may duwa ka mga NPA ang napatay sa maengkwentro sa may sitio Sigang, Barangay Carabalan, syudad sang Himamaylan. Takna lasay sa 30 kinas ang aga Webes nga adlaw. Sa inisyal nga impormasyon gikan sa militar, ginaligar 20 ka mga armadong lalaki nga miyembro sang Central Negros 2 ang nakaengkwentro sang tropa sang gobyerno. Naglawig sang kapin 40 minutos ang pagbayluhan ng isang lupok. Wala pa karon sang opisyal nga report ang otoridad. Samtang temporaryo naman nga ginpatinerang 18 ka mga estudyante sa may elementarya kag high school sa gym sang Barangay Carabalan bangod sa engkwentro. Ginpahayag ni Kagawad Edgardo Jason Aurelio ang mga estudyanteng lunsay nagapuyo sa may sitio Sigang kag sitio Medela. Ginpasiguro man ni Aurelio ang seguridad sa mga kabataan nga karon padayon nga ginatatap sa mga BHW kag DSWD gikan sa may siyudad sang Himamaylan. Angot sa mga balita na hingagaw pa nga nakuha kaina ni Jobert Billion ang iya magiloy sa tion sang engkwentro sa tungasang 94th Infantry Battalion kag NPA sa may sitio Sigang Barangay Carabalan siyudad sang Himamaylan. Sa interview sa Action Radio Bacolod ginpahayag ni Billion ginpahayag sini nga ginkulbaan kag ginuntatan sini ang pagkarga sa mga tubo matapos na batian ang inasod-asod nga lupok malapit sa ilang puluyan para makuha ang iasawa kag duwa pa ka magagmay nga kabataan. Sa karon nagakabalakas si Billion sa posibilidad nga base na ipit sa inaway ang isa sini ka batang lalaki nga 10 anyos kag manghud nga lalaki nga 19 anyos. Gabot ko sa kampo nga ginatapsa namon kay makarga kami. Amo na to nga naglinok panay na to. Ti samtang nga galinok panay kundi kinulbaan man ko ang asawa ko kang bata o gagmay bilin pa to mong. Kamo to nga ginhingagaw ko bisang galinok panay, ginpaog ito sa bababalay ko yang akon kabataan kag ang asawa. Sa Sigang. Oo, sa Sigang. Dapat yan ang tingog ni Jobert Billion. Sa iban nga balita lokal, arestado sa kabarangay Kagawad matapos mapuhan nga nagpalupok sa ngayang mas tatahang sa may Purok 5 Barangay 2 sa Banwas ang Hinubahan pasado las 10 kagabi Miyerkules. Ginklara nga dakpan kay John Jose Salis, 50 anyos, residente man sa Purok 5 Barangay 2 sa mga Banwa, kag aktibo nga kagawad sang among nga barangay.
Ginpahayag ni Police Captain Ramel Bustamanteng Hepe sang Hinubaan PNP, nakabaton sang reklamong kapulisan nga may nagapalupok sa armas sa may barangay 2 kag ila ini nga ginakatuan na. Naktuan sang kapulisan si Celis nga may bit-bit nga kalibre 38 nga pistol nga may unod sang 4 ka mga wala naglupok nga mga bala. Gintinguan pa ni Celis nga mahaboy ang armas apang ini ang na-recover man sa kapulisan. Kalakip man ang pila ka mga basiyo sang naglupok nga bala. Ginpahag sang hepe nga yara sa impluwensya sang makahulubog nga elimnon si Celis sang natabo ang insidente. Presa karon ang barangay Kagawad sa custodial facility sa Hinubaan PNP kag ginapreparar na sing kapulisan ang mga dokumento sa pagpasaka sang kaso batok sa iya. Nagabot na ang unang 315 ka mga PNP personnel gikan sa Police Regional Office 6 sa Conpier 06 sa Godidugang sa seguridad para sa Mascara Festival sa may siyudad sa Bacolod. Ginpahayag ni Police Lieutenant Colonel Lester Liada ang Operation Chief sang BCPO. Ginpatigayon ng headcount kag briefing sa kapulisan sa may BCPO office sa Kinasingaga. Ginpahayag sining nga matapos ang briefing gilayon ni sila nga gintugyan sa mga task unit commander para sa ilang deployment. Ginakabig ni Liada nga dako ini nga bulig sa pag-abot sang dugang nga pulis halin sa PRO6 sa ilang anti-criminality campaign sa pagpauli sa mga pumuluyo oras sang kagabihon halin sa festival sa Hita. Ginpahayag pa ni Liada nga may ginapaabot pa sila nga dugang pa nga kapulisan sa adlaw sang Mascara Dance Parade kag electric maskara. Nagabot sila kayo ng mga alas 10, right? And then naman gina-count natin subong kay para ma-distribute naman sa aton mga task unit commander para makomplementara naman ang aton nga security para sa sini nga maskara. May subong adlaw may hara kita 316 ka pulis. Nabatian ang tingog ni Lieutenant Colonel Lester Liada ang Operation Chief sang BCPO. Sa katapusan nga balita lokal, plano sang Negros Occidental kag siyudad sa Bacolod ang pagpatigayon sang joint ventures sang mga LGUs kag power suppliers nga may kangtanan sa renewable energy. Ginpahayag ni Governor Bong Lacson sa ini sa mga topiko nga ilagin hambalan sa Energy Summit kag ginpatigayon na kahapon na Miyerkules. Kaupod man si Mayor Albie Benitez kag mga electric cooperative sa probinsya. Ginpahayag sang gobernador nga sa idalam sang joint venture hindi na kinahanglan ng public bidding kag pwede na nga makadirekta negosyar ang LGU sa mga power suppliers. Sa karon na sunod sa gobernador ilan na lamang ginapatun-an kung pilang magastos ang kada LGU sa mga plano. Nagapati man si Lacson nga sa ini sa pamaagi agud mapanubo ang sukot sa ginakonsumo sa kuryente. Kun madayon, isa sang mga plano amo ang pagbakal sang renewable battery backups para sa mga solar power plants sa probinsya. Ginpahayag pa ni Lacson nga madamo na sa mga solar power plants sa probinsya apang nagalawig ini sang anom tub-tub 7 ka oras ang sige-sige nga operasyon. Gani nagakinahanglan sang mga solar batteries. The future plan is to have a joint venture between the LGUs and the power suppliers, no? Specifically the mga renewable. Because we learned that if it's a joint venture between the LGU and the power supplier, we can directly negotiate with the electric co-ops. Wala na bidding-bidding. Nabatian ang tingog ni Governor Bong Lacson. Sa balita, una sa aksyon! Lasay sa 23 Action Radio Philippine Standard Time D3 Biofood Supplement mga kapsyon. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Amo na po nang si mama wala di atos sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako nang sa balay. Pero
Kaya kamusta man? Amo na would like eh mayara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Ti laktawan lang nanay. Tapos, ano naman, ublaw ng dason. Brown na dason singa na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend kasi Regine bala. Sa kay ay. Nang walang ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akon. Siya nagtulong sa akon nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Ganun ba lang isulat ko kung anong imuon. Ng pag sa page, i-like, i-share. Tinasunod mo tanan ni ano. Sunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na na makadaog ka. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako do ano naman daw. Gusto ko basta hindi ko pa siya ma-expect nga madaog. Wala nga makita siya sa ARB 4 piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fritz Alanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose nga kumpos nga eskwela. Primary kag secondary ka na. For bugtaw. I-record ang kinanglanong makapatitipar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon niya siya sa umuwan kung umanakit. Update mo na siya. Matinandaon na siya. Damo to, nugid na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaong kamandra po tatugan ko balala. Tisiling ko sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo, tiyo mo, ikayuan mo na. Pagdason, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kahit tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkormanda, tisiling ko pasalamatan tagi ng Action Radio. Kaya pag-open siyang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mong ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan nga reporter dirakay. Kung wala ako nagapamati kami sa Action Radio, wala kakaabot sa premium sa Action Radio. Kaya wala kita kapamati. Tungod sila kay ara ako sa Action Radio. Maskin gubaon na nakabati ko. Ihanap na ng San Diyos ang pag-ubay nga pamati ka. Kaya nga mo ito nga pag-abay ko. Fred sa lang agi kaya nga mo ito. Imandak na mo. Dako na bulit siya. Kabulig gina siya kay magamit mo sa module mo. Di, kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka na. Sige, ano pasalamatan ka? Madam, salamat sa iyong action, John Diaz, sa tanan-tanan nga sa action. Madam, salamat sa inyong cellphone sa bong. Dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano naman, message mo sa iba nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Basis na son, inyong one time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang balong kay Lola mo nga siya nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ano sa akon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last, salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kun pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyong.
I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga... Siyanteng 13th month pay sa ilang mga empleyado. Ginpahayag ni Tulfo nga pwede magamit sa LGUs pagiman sa Business Permit and Licensing Office ang hindi pag-renew sang business permit sa tiyon nga hindi mahatag ang ini nga benepisyo. Ginpahayag sang senador na ginapaabot na ang Paskwa o kontion nga ginapaabot sa mga empleyado ang ila 13th month pay. Base sa obserbasyon ni Tulfo, kalabanan nagakatabo ang hindi paghatag sang sininga benepisyo. Base sa layi, ang mga empleyado ang dapat makabaton sang 13th month pay antes o kung sa kada Desyembre 24 sa kada tuig. Pathagpas ang senador, dapat antes sa aprobahan ng renewal sang business permit, kinahanglan nga mapakita sang negosyante nga naghatag sila sang 13th month pay sa ilang empleyado. Samtang nagsaka sa 2.68 million ka mga Pinoy nag-edad 15 anyos pasaka ang wala sang trabaho sang Agosto tuig 2022. Ini ang matasiko para sa 2.6 million nga na-record nga wala sa trabaho sang Hulyo base man sa report sang Philippine Statistics Authority. Sunod sa PSA, ini ang equivalent sa national unemployment rate nga 5.3%, mas mataas sang sa 5.2% sang Hulyo. Sa record sang PSA, 5 sa mga sub-sectors nga nagdubo ang employment ang ginalakipan sang fishing and aquaculture, construction, arts, entertainment and recreation, human health, social work activities, ag real estate activities. Apisan nga nagsakang numero sang wala sang trabaho, nagsaka man ang mga persona nga may trabaho. Humulin sa 47.87 million o kunyara sa 47.87 million, humalin sa 47.39 million sang bulan sang Hulyo. Action Radio Philippines Standard Time lasay sa 32 sa inyo na batiala ang kabugusan nga mga balita sa Action Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Webes, Oktubre 6 sa tuig 2022. Sa liwat ako ang inyong atag balita Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio.